Coffee Mix kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang. Uti kog buntag gabi imo. Nanglan sa akon nga ubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko. Vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time. Alas 6:04. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Miyerkules nga adlaw, Marso 26, tuig 2025. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Yan si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluwan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternatibo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, operasyon sang Ruro sa Dumangas Port, plano nga sa Ilohon sa Fort San Pedro sa siyudad sang Iloilo. Liga ng mga barangay president nga si Ong nagapahanumdom sa mga barangay officials nga kakson ang mga nakatapik nga campaign poster sa mga barangay hall antes magsugod ang campaign period. Samtang no collection policy, dapat nga sundon sa mga eskwelahan sa Western Visayas sa paginapaabot nga graduation, moving up ceremony suno sa DepEd. Sa piyak nga bahin, 3 ka menor de edad nga nalakip sa ginalagar natabo nga initiation sa Oton Public Cemetery. Yara na sa paginakopa sang MSWDO.
Sa ato naman nagapanguna nga balita nasyonal, legal team ni Vice President Sara Duterte nakahanda na para sa iyang impeachment case. Samtang Department of Education na DepEd nagpahanumdom sa mga school officials nga likawan nga mangin partisan sa politika. Sa ato naman nagapanguna nga balita international, pagbisita ni King Charles sa Vatican, ginkanselar. Sa aton balita sa patag sa ang sports, kaso nga korupsyon kay anay FIFA President Blatter kag football star nga si Platini ginbasura sang korte. Kag sa ato naman balita sa patag sa entertainment, kaso nga acts of lasciviousness ni Rita Daniela bato kay Archie Alimanya ginpasakan na sa korte. Kagamay ito ba nung aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa pamatalaan buwas pamabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:09. Kagkaron sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa baby sang pagka-diabetiko na bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, plano nga sa Ilohon ang operasyon sang Ruro sang Dumango Sports sa Fort San Pedro sa siyudad sang Iloilo. Suno kay Mr. Alan Ruho, ang port manager sang Panay Guimaras Port Management Office, plano nilang mangin sentro sang Ruro operations ang siyudad sang Iloilo. Dugang pa ni Ruho, plano man nila nga butangan sang additional nga ramps ang area para sa mga dalagko nga kagagmay nga mga Ruro. Ginpasalig man sa natungdan nga hindi na maapektuhan sang plano ang heritage site sa Fort San Pedro. Nahibaluan nga naghingyo ang Philippine Ports Authority o PPA sa endorsement sa kagresolusyon of no objection sa Iloilo City Council para sa implementasyon sang Port Zone Delineation Plan sang Port of Iloilo Base Port para sa pagsaylo. Sa dugang nga balitang lokal, nagsulat si punong barangay Madonna Martin kay Iloilo City Mayor Jerry Pitreñas sa riin nagahingyo ini nga tapuson na sa Iloilo City Government ang pagpatukod sa multipurpose building sa ila barangay. Sa sulat sang natungdan nga may petsa Marso 25, ginpayag sini nga pila na katuig ang proyekto apang tubtub sa karon, wala pa ini sa gihapon nga matapos. Girakabig na sang taga Concepcion Iloilo City proper nga isa ka eyesore o kon sakit sa mata ang amo nga proyekto. Dugang pasang kapitan nga bangod sa wala matapos nga proyekto, wala sang magamit ang mga kabataan sa ilang nga hinampang o kon sports activity kag evacuation center para sa barangay tion nga may emerhensya. Madumduman nga sang tidalikdan nga bulan, ginako naman ni Cap Martin nga nagpanapik ini sa mga karatula sa multipurpose building nga nagapanawagan nga tapuson na ang nasambit nga proyekto. Alas 6:11 ang aton oras, Philippine Standard Time. Sa dugang paginaton nga balita lokal, nagsumiter sang petition letter ang alyansa sa mga transport cooperatives sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Department of Transportation o kon DOTR agud nga pabatukan ang mahimo nga mangin pagbag-o sa pagbatuman sang Public Transport Modernization Program o kon PTMP. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Boyet Parcon, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, iyagin pahig nga tiuna nga mapabatian ang ginahingyo sang transport organizations kasubong sang manibila kag piston nga kagbangin disbintaha ini sa ilang bahin. Dugang pa niya nga sila ang madugay na nga nagaugyon sa programa sa gobyerno kag tion nga i-extend pa ang pag-operate sa mga unconsolidated nga units, mangin pigado naman ang ila biyahe. Naibaluan nga nagpatigayon sang diskusyon ang DOTR sa pagpanguna sang Tiglikom si Secretary Vince Dizon sa mga transport groups kung sa diin ginistoryahan ang mga ginapangatubang nga problema sa modernization program.
Sa piyak nga bahin ginpahibalo ni Liga ng mga Barangay President Irene Ong ang mga barangay officials nga dapat nakakson ang mga campaign poster sa mga kandidato nga nakatapik sa mga barangay hall antes nga magsugod o kung mag-umpisa ang local campaign period sa Marso 28. Idi ang angot sa sulat sang Iloilo City Comelec Office nga dapat 72 oras o kung 72 hours antes ang campaign period na pangkuha na ang mga campaign poster nga wala makabutang o kung wala mapahamtang sa designated campaign poster sites. Nahibaluan nga magapatigayon sang Operation Baklas ang Iloilo City Comelec sa palaabuton nga Marso 28 o kon Biyernes nga adlaw. Philippine Standard Time alas 6:13 kag karon sa iban pa naton nga mga balita lokal ginadulong naman sa kalwan sang Maitisi. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanaan. Mighty C, labing agin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa heart attack ag stroke. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hobin gihapon ang itsura. Nagpahanumdom ang Department of Education o DepEd Region 6 nga hindi mahimo nga magpatigayon sa political activities o kung pagpangampanya sa mga nagakandidato sa ginapaabot nga eleksyon sa graduation kag moving up ceremonies. Sa ginhiwat nga or sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Hernan Escoliar Jr., ang Regional Information Officer sang DepEd, yagin pahig nga kon kandidato ang imbitar nga guest speaker, makig-angot sa Schools Division Office o kon SDO kag sa Local Commission on Elections o kon COMELEC agud nga masiguro nga wala sang mabayular. Dugang paniya nga sidalom sang DepEd Order No. 48 Series of 2018 on Prohibition on Electioneering and Partisan Political Activity, hindi man mahimo nga makapangampanya o kon makapromote sa mga DepEd officials, teaching kag non-teaching personnel sa sinuman nga mga kandidato. Naibaluan nga base sa school calendar na talana nga ipatigayon ang nasabit nga mga aktibidad sa maabot nga Abril 14 kag 15. Sa kaangot nga balitang lokal, nagakadapat nga mag-comply ang mga eskwelahan sa Western Visayas sa no collection policy sa ginapaabot nga graduation kag moving up ceremony sa Abril 14 tubtob 15 tuig 2025. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., ang Regional Information Officer sa Department of Education na DepEd Region 6, nga mahimo makuha ini sa maintenance and other operating budgets sang eskwelahan. Dugang paniya, hindi man mahimo hawiran ang estudyante kung wala nakabayad sang non-academic fees nga makabig voluntary kaangay na lamang sang PTA fees kag iban pa. Ginainggan nyo naman nga magpatuman sang simple gid lamang nga kahiwatan. Angot naman sa yearbook, hindi man dapat pagpiliton kung wala sang ikasarang nga magbayad ang iban sa mga estudyante. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong sa kalwan sang Clinical DTX 500 ang Palaya Leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon, para nga mangin mahamuok ang katulugon, mag-Clinical DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian, ilabi na ang cancer. Clinical DTX 500, the superior antioxidant. Wala sang may namonitor nga existing criminal gang kag potential private armed groups o kon PAGs ang Police Regional Office 6 o kon PRO 6. Ini ang ginpahig ni Director Brigadier General Jack Wangke. Suno sa iya nga mayara sadto nga gang apang nan-neutralize na o kon aresto ang mga miyembro ilabi na ang mga leader. Samtang ginpahig naman sang direktor nga padayon sa gihapon ang ilang monitoring sa potential PAGs nga mahimo usaron sa mga kandidato sa sininga piniliay. Nahibaluan nga ginkumpirmar ni Wangke nga may impormasyon sila nga nabaton nga may pila ka mga kandidato nga nagakontak sa mga questionable nga personalidad apang subject for validation pa sang intelligence unit. Samtang yara na sa paginakop sang Municipal Social Welfare and Development Office sa kon MSWDO sang Banwa sang Uton, ang tatlo ka mga minor de edad nga nalakip sa ginaligar na tabo nga initiation o kon hazing sa Uton Public Cemetery. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Abner Hordan, ang hepe sang Uton Municipal Police Station, ginpayag sini nga mismo ang gidikanan ang nagdala sang ilang kabataan sa kapulisan matapos naglapta ang video sa social media. Suno pa kay
Jordan, wala pa nahibaluan kung pila ka kabataan ang may kaangtanan o kung involved sa alleged initiation rites. Apang natumod sang isa ka United Fraternity ang 3 ka mga menor de edad nga lunsay taga Banwa sang uton. Dugang pa ni Jordan nga hindi pa mahibaluan kung sang sinilang kag sa patio sang uton natabo ang nasambit nga initiation. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sang kapulisan may kaangtanan sa insidente. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:18. Balitang National. Balitang National. Sa ilo kita Banwa sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, mga balita sa palibot sang pungsod, ginadulong naman sa kalwan sa Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, Magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabuli gini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit, kasubong sambuni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, handa na ang legal team ni Vice President Sara Duterte para sa iyang impeachment trial. Ginpahig sini nga bago pa man maaresto sa International Criminal Court o kon ICC ang iya amay nga si Anay Presidente Rodrigo Duterte, nakatukod din ang iyang impeachment teams. Nagasarig ba ning handa na ang tanan nga legal team sini agud sabto ng impeachment batok sa iya. Patagpas ang Vice Presidente nga hindi pa niya gilayon nga mabilin sa the Netherlands ang iya amay tubtub nga wala pa nila makomplito ang legal team sang Anay Presidente. Sa piyak nga bahin ginpanginwala ni Vice President Sara Duterte ang aligasyon nga nagapanawagan ini nga magbiya na sa pwesto si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Paatag sini nga ang may panawagan sini amo ang ila taga-suporta o kon supporters. Dugang pa sini ginpamangkot man niya mga support o kon supporters kung ano ang ila panawagan kay Presidente Marcos kag singgita naman sa mga ini nga magbiya na sa pwesto kag ginpahayag niya nga sila ang nagapanawagan sini. Natabo ang nasambitan nga pahayag sa mga taga-suporta sa ginhiwat nga pagtililipon sa dahig kung sa inyara sa kustorya sang International Criminal Court o kon ICC ang Anay Presidente nga si Rodrigo Roa Duterte bangod sa crime against humanity, ilabi na may kaangtanan sa iya ginaaligar madinuguon nga drug war. Iningabahin sa aton mga pagbalita, builugman nga ginadulong sa kalwan sang Klinika Diofresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang Klinika Diofresh Dio Roll-On para preskang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Diofresh, the natural Dio Roll-On. Nagpaandam ang Department of Education o DepEd sa mga public schools nga likawan ang mangin partisan sa politika. Ginadumlian man sa maini ang mag-imbitar sa mga politiko sa tion sang graduation kag moving up ceremonies. Sandig sa Memorandum 27 nga pirmado ni DepEd Secretary Sani Angara, ang mga opisyal sang DepEd teaching kag non-teaching personnel ang ginadilian nga mag-intra sa anuman nga mga election activities o kon political activities sa naghilapit nga midterm election sa bulan sang Mayo. Ang sinuman nga magalapas sa mga kasuguan ang magapangatubang sang nagakaigo nga penalidad. Sa aton pinakaulihing nga balitang nasyonal, ginkalipay sang Armed Forces of the Philippines o kon AFP ang mga report nga magpadala o kon magapadala ang United States Indo-Pacific Command o kon US Indo-PACOM sang panibag-o nga mid-range capability o kon MRC Typhoon missile sa Pilipinas. Suro pa kay AFP spokesperson nga si Colonel Francis Margaret Padilla, isa ini ka welcome development para sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Ginpahayag man sang opisyal nga mas madamo ang malipay bangod makabulig ini sa ilang nga mga tinawo o kon personnel nga mayara sang mas epektibo nga paghanas o kon training. Matandaan nga nagabot sa pungsod ang una nga US Typhoon missile sang Abril tuig 2024 bilang kabahin sang Joint Salaknib kag Balikatan exercises. Balita International. Sa detalye naman Banwa sa ato nagapanguna nga balita international, ginadulong sa kalwan sa extend the food supplement for men. Para sa mga permilang ginakapoy, madasig kapuyon kag maluya ang tuhod, mag-extend the food supplement for men.
Hatagan sa extend food supplement for men. Si Mr. himo ini sa mga imported nga Peruvian herbs nga maca root kag clavo huasca. Bastante ini sa phytonutrients, minerals kag amino acids nga makatag kay Mr. sa extra kusog, extra nga kapisan kag extra nga pagpalangga para sa imo kag sa bugos nga pamilya. Extend food supplement for men, the energy booster. Sa detalye na sa aton balita international, ginkanselar ni King Charles kag asawa sini nga si Queen Camilla ang natalana nga state visit nila sa Vatican. Kasunod ini sa nangin panugyan sang doktor ni Pope Francis nga kinahanglan sini sang dugang nga pahuway. Sa Abril 7 kuntani ang biyahe sang British Royals sa Vatican kag personal nga magapakigsugilanon sa 88 anyos nga Santo Papa. Ang nasambit nga plano ang gitanana pila ka semana antes ang pag-admit sa ospital ni Pope Francis sang Pebrero 14. Bangod diri nagpalabot na lamang sang gilayon nga pag-ayo si King Charles para sa Santo Papa. Sa dugang nga balita sa luwasang pungsod, ginpasiguro sang duha ka pungsod nga hilway ang paglabay sa mga commercial shipping sa Black Sea. Kag untaton man ang military strike suno sa White House. Ang nasambit ka pahayag ang giniwat o kon ginhahambal matapos ang separado nga pagsugilanon sa kabahin sang US kag duha ka pungsod sa Saudi Arabia. Nagpaandam naman ang Ukrainian Defense Ministry nga ang anuman nga paghulag sang warship sang Russia sa gwa sang bahin sang Black Sea ang ila bigon nga paglapas sa kasugtanan. Gintawag naman ni Ukrainian President nga si Volodymyr Zelensky ang nasambitan nga kasugtanan nga isa katikang sa sakto nga direksyon apang temprano pa ini agod ka bigon nga ini ang napatuman. Balitang Sports. Sa detalye naman sa aton balita sa patag sang hinampang, ginadulong sa kalwan sang klinika Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spore Biotics, nagabuli ginitinlo sa aton tiyan kag kolon, agod makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spore Biotics, defortified probiotics. Ginbasura sang korte ang kaso nga korupsyon bato kay anay FIFA President Sepp Blatter kag French footballer Michel Platini. Sa gipagwa nga appeals court sa Mutens, Switzerland, hilway na nga angalan sang duha bangod sa ginapahayag pagbayad ni Blatter kay Platini sa nagabalor masobra $2 million. Una na nga ginakwit ang duha sa kaso nga fraud sang tuig 2022 apan nagapilar ang Swiss Federal Prosecutors. Pugot naman nga ginpaginwala sang duha ang nasambit nga aligasyon. Naiblaan nga nagumpisa ang kaso sang tuig 2015 sang ginpaulanan sa mga aligasyon may kaltanan sa korupsyon ang FIFA. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balita ang showbiz, napasaka na sa korte ang reklamo ni Rita Daniela may kangtanan sa acts of lasciviousness batok sa aktor nga si Archie Alemania. Ginpayag sang abogado sang aktres nga si Attorney Maggie Abraham Garduque nga mayara sang resolusyon nga ginpagwa ang City Prosecutor's Office sang Bacoor. Dugang pa sini ginapakasuhan sang peskalya ang aktor base naman sa nakuha nga ebidensya kag witness. Nagpasalamat na lang ang mga abogado sini bangod sa nasambit katika nga ginhimo sang piskalya. Matandaan nga sang October 2024 sang ginpasaka sang aktres ang kaso sa Office of the Prosecutor sa Bacoor. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Hulubaton 11-2 nagasiling, ang nagapabugal mahuyan pero ang nagapaubos mangin maalamon. Philippine Standard Time, alas 6:27. Kagamay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast.
Mga ka-K5, good evening idara sa aton nga mga solid supporters sa K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 sa kay Sir Mac Jo Benavides Feloteo, dara kay Sir Fred Pasgala, and of course sa aton nga mga listeners on air kay Mami Immaculate dara sa Distrito San La Paz, sa aton WVTC patrollers kay Mr. Boyet Marcon. Congratulations, siya gihapon ang chairman sang WVTC kay Mr. Hali Alcarte, ang ila general manager sa K5 Mobile Taxi Patrollers nga nagalibot-libot sa gihapon sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Mga ka-K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon TikTok account. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo alas 7 tubto alas 9 ang programa Funpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubto alas 12 ang pratuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubto alas 4:30 sa hapon. Kag iningabahin sa aton mga pagbalita, buylogman nga ginadulong ni K5 Ray Espiha Omalay nga palangga gid ang mga taga-pututan. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5.